mana diri sa nagapamuno sa aton sining EOC Makaksyon sa Bacolod. Doc, good evening. Welcome to Action Radio Bacolod. Pasensya sa disturbo. Yes, good evening Action Bright. Good evening sa pagpalamati sa atong programa. Good evening Bacolod. Ang ayo lang tagamay nga reaction, Doc, ay una-una ang Bacolod subong, Doc, pilang kaso nga aktibo? May ara pa? Sa subong sini ang aton nga active cases na gid lang para nakita sa 23 active cases. Ang iba ni sa ila naka-home isolate man lang. May tatlo kita nga yara sa hospital, kag may ara makita nga tatlo nga yara sa aton nga quarantine facility. But kalabanan ni sa ila naka-home isolate kaya na-qualify man sila base sa aton nga advisory kag guidelines sang interagency task force naton diri sa syudad sa Bacolod. So mag-amo sina 23, anong aton sining status sina, alarming or grabe na gid kakalmante sa sitwasyon ta, Doc? At sa subong sini ang aton nga sitwasyon sa syudad sa Bacolod very stable gid no. Kay tungod yara man tagyapon sa alert level 1 ang aton nga vaccination rate taman kataas. Ang fully vaccinated naton yara kita sa 132%, almost 682,000 sa aton nga populasyon ang nabakunahan na. Ang aton hospital capacity utilization rate taman makanubo Bosilingon gamay na gid sang kaso sang COVID ang na-admit sa aton mga hospital. O galing, hindi ini rason nga maging kampante kita o magsali kita. Ang aton gid nga gina-remind sa pumuluyo, amo ang pagbabakuna sang booster shot, kag pabakuna sa edad 5 to 11, kag 12 to 17, kag ang pinaka-importante pagid, ang aton nga pag-obserbar gid sang minimum health protocol. No, ang paggamit sang face mask, paghugas kamot, kag pag-obserbar sang physical distancing. May mga tao, Doc, nga ang iban daw inabalang paghambal may COVID pagidayhan o kon wala dami ara nga dako gid pagpati nga may COVID, no? Si Dr. Francisco Duque III, ang sekretaryo sang DOH ng Pilipinas, nag-mention nga sa tunga-tunga sang Mayo may posible nga magsaka ang numero ni COVID-19. Anong may mga basihan sila, kampanya, subong nga eleksyon, mga religious gatherings, family gatherings, kag iban pa nga mga gatherings sa aton sini nga palibot, Doc. Anong sa imo nga paglantaw as diri sa Bacolod kita ma-base, paano mahitabo inabala, Doc, diri sa aton? Ako lang to Action by may posibilidad din na kay amo ina nga rason kung nga gina-intensify sa syudad sa Bacolod ang aton nga kampanya sang booster shot. Kay tungod na imo na dumduman kalabanan sa pumuluyo ta nga nagpa-booster last year pa sa bulan sa Oktubre, Nobyembre kag Disyembre. So kung isipon ta na mga almost 6 months na ina ang interval. So base sa expert naton nga research, no, kagang expert opinion, nagambal sila nga after 6 months ang aton nga immune response sa aton antibody level kontra COVID-19 nagamat-amat manubo. That's the reason why kinahanglan gid naton i-boost pataason liwat paagi sa booster dose now. Kung hindi ta na mapataas kag masustain nga mga nubo, kag sige aton mga mass gathering, may posibilidad nga mag-mix ang mga may COVID nga symptomatic, ang mga wala kagi bakuna. So that will allow again COVID na magtaas na naman ang kaso nato na pwede kita mag-surge. Amo inang rason na ginaapilar tagit sa pumuluyo na magpa-booster shot, no, ang inakabataan magpabakuna, kag kinahanglan gid mag-obserbar kita permis ang minimum health protocol. Ang kampanya sa national kag lokal nagumpisa, nagliligad pagid nga mga binulan. In fact, diri sa Bacolod sang Marso puwerte nga mga campaigning diri kag thousands sang mga utod ta nagatingob-tingob plaza kundi na lang. May nagapamangkot, Doc, nga sa Mayo pa. Anong basis, abi? Aside from kampanya nga sa Mayo pa, anong pag-isip kapag pagbasa sina nga hindi sa dason nga simana? Hindi kaya ang ginanantaw nato, no? Diri sa syudad sa Bacolod, 132% sa ato pumuluyo bakunado. So in other words, population protected kita. So ang pumuluyo protektado sa mga nabakunahan. Iskan ng iban nga wala na pabakuna, protektado sila sa mga bakunado nato nga pumuluyo. Ang ginakulbaan pa lang base bala ang mga nagpa-booster magnubo ng ilang antibody sa lawas nila. Amo ina ang kaagayunan nga magulpi naman masulod si COVID. Kag especially base tungod sila masudlan naman kita sa mga bago nga strain o bago nga variant na makalalaton. Amo ina kinahanglan ang depensa ta hindi tagid pang panaugon. Daw pareho na bala sa gira
ang aton nga pagbantay sa aton mga border, ginabantayan ta siguro 24/7. Amo man ang lawas ta. Pabaskugon tang aton nga immune response, pabaskugon tang aton nga lawas paagi sa pagbaton sa booster, paagi sa pagkaon sa mayo, paagi sa pag-take ng vitamins, paagi sa pagkaon sa sakto, paagi sa pagtulog sa sakto, kagang buwing-binan ta atong bisyo sa pag-inom kapag sigarilyo para maayo ang lawas na. Kag hindi kita magsali, kag hindi man ta magkadto, magamit kita permis ang face mask para sigurado ang protection ta kontra COVID-19. Magwa kita na ibig sa pungsod Pilipinas, Dok, gamay lang gining pamangkot ko kay grabe to subong sa may Shanghai, China, Doko. Ang daily rates nila tag sobra naman 20,000. In fact, sang March 1 may ara sila sang 443,000 cases. Grabe na ni kadako man, Dok. Ano yan pinaka main reason siniman dito sa ila? At ang isa sila, natural, no? Kung i-lockdown mo ang minimum health protocol, i-lockdown mo ang pagbakuna, buhi, gina si COVID. Malamang si COVID, viruses niya, halungan tagid ni. Once ka magpapauhay ni siya, kag magkampante kita, gulpi naman ni siya, basta may halinan siya, may transmitan siya, may kantuan siya nga host, pwede gini siya yagyapon maglafta. Amo gini nang halungan naton. Kaya mo nang natabo dito sa Shanghai, China. Nagkampante sila, nagpinagusto naman sila gathering, nagdula ng ilang mga mask, kagang ilang nga pagbakuna, iba wala na nagapa-booster, amo nagulpi nagtaas. Ang maayo lang din sa siyudad sa Bacolod, ang aton nga ordinansa sa minimum health protocol, iyara gyapon, gyapon libot sa aton task force disiplina, pero hindi na nila marapalan. That's why nag-aapilar kita sa aton pagpalamati, hindi kita magkampante, gamit kita gyapon face mask, maghugas kamot, mag-observe physical distancing ka. Nag-aayo kita. Ang aton mga mall sa SM, sa Ayala, mobile vaccines, sa kabarangayan, kag sa Jollibee Katuskaw, abri ina para magbaton sa inyo nga magpa-booster shot. No, kung may mga kumpanya dira gusto nila grupo, kadto lang kamo sa NGC, email lang kamo sa bacolodeoc@gmail.com sa inyo request kay padalaan kamo namon sa team para sa opisina nyo mismo, sa kumpanya nyo mismo, mabakuna ta para madugangan pagid ang proteksyon ta kontra COVID-19. Sige, Dok. Dra lang ko anay asta kabalo ko masako kasi matiniyon. Salamat sa mga serbisyo nga nakatag kita sa information sa publiko. Mabuhay ka, Dok. May gabi. God bless mo, Dok. Salamat, Action Boy. God bless. Kag halong kita permi.